Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Hunyo 3, tuig 2020. Makitan kita sa amon na official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental kag Bacolod City nagapreparara sa pagbalik sang commercial flight sa Hunyo 8. Governor Lacson nagtanyag sang trabaho sa mga Negrense OFWs kag non-OFWs nga nadulaan sang obra bangod sa COVID-19 pandemic. Sa balita national, mga local airline nagreklamo ang sa unclear guidelines sang LGU sa domestic flights. Mga jeepney driver ginakonsiderar nga i-hire bilang contact tracers. Kag sa atong balita international, Thailand nakareport sang isa ka bag-o nga kaso sa COVID-19. Sa sports balita, POC nagpasiguro nga buligan ang mga atleta nga makakuha sang vaccine sa COVID-19 sa tion nga ini ang mangin available. Kag sa aton balita entertainment, Kim Chu ginpanginwala ang report nga nagsaot siya sang bawal lumabas sa tunga sang EDSA. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran Lasay sa Jess, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Balik na ang commercial flight sa aeroplano sa Hunyo 8. Ini ang ginpahayag ni City Councilor Israel Salanga matapos nga ginpabalong LGU sa Bacolod kasunod sang pagsinapulman sang Civil Authority Aviation of the Philippines sa Konkaapa kay na sang aga Merkules. Ginpahayag ni Salanga Chair sang Action Team on Returning OFWs nga plano pa kuntanin niyang mag-author sang resolusyon nga nagapangabay sa National IATF nga i-consider ang pag-schedule sang flight sa mga returning OFW residents sa Bacolod sang 3 ka beses sa kada semana. Suno sa konsehal, luyag sini nga mangin organisado ang flight bangod wala nagapalarehos ang flight schedule hag may mga beses man nga wala nagadayon ang biyahe. Suno sa konsehal, natala na nga ila talakayon ang ini nga development upod si Bacolod Mayor Bing Leonardia kag Vice Mayor Elcida Familyaran. We were informed this morning, June 8, ma-resume na ganyang tanan yung flights. Balik commercial flights sa Bisaya. So, ang information came from CAAP, the Civil Aviation Authority of the Philippines, the management mismo sa airport. Dabatian si Bacolod City Councilor Israel Salanga. Nagpapanaog ang Regional Interagency Task Force Against COVID-19 sa bagong guidelines para sa mga locally stranded individuals sa LSIs nga magkuha sa Travel Authority. So, kay Bacolod SK Federation President Ayesha Joy Villaflor, ang LSI ang kinahanglan magkuha sa LSI form sa barangay nga kung sa diin ini ang na-stranded, magkuha sa barangay certification kag medical certificate na gikan sa City Health Office. Ginklaro ni Villaflor nga ginakilala lamang ang medical certificate nga gina-issue sa City Health Office. Ginalantaw man niya Villaflor nga madamo ang nagapila sa CHO bangon luyag nga mag-avail sang libreng X-ray. Pero nagpanugyan ini nga ang LSI ang pwede man nga magkapa-X-ray sa private hospital o kun sa clinic. Suro kay Villaflor, kinahanglan ipa-check sa LSI ang ilang dokumento sa barangay kag pagkatapos ila ini isometer sa police station nga sakop sang ila lugar. Suno ba kay Villaflor sa tion nga maisyuhan na sa Travel Authority ang LSI, pwede sila nga magkapahigangod sa SK office para sa ila biyahe o kun flight o kun pwede man nga sila na ang magpabook sa tion nga magbalik ang air kag sea travel. Kapin 900 na ka mga applications sa karon ang nabaton sa SK office umpisa nagligid nga semana. So, ang bago natin nga pag-present is ang aton LSI, same gyapon po ang requirement ng barangay. Ang LSI registration form naton, ang certification, ang medical certificate from the CHO, ang lang na ang tatlong requirement nga ipasata. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Samtang magabutang ang barangay sang Barangay Health Emergency Response Team ako na be heard sa kada purok diri sa Bahay Syudad sang Bacolod. Ini ang sasamagin talakay sa pagsinapol sa Bacolod IATF sa mga punong barangay kahapon nga adlaw Martes.
Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiara ng Chair sa Bacolod IITF, iga-intensify sang BHERTS ang ilang monitoring kasunod nga ginapaabot ang pag-abot sa mga locally stranded individuals. Unang plano sang syudad nga ang mga persona gikan sa Iloilo ang magabiyahe pabalik diri sa Bacolod City ang ipaidalam sa home quarantine, samtang ang mga persona naman gikan Cebu, Manila o kung may madamo ang COVID-19 cases ang ipaidalam naman sa quarantine sa public school. Suno kay familyaran ginapaabot nga magapagwaman sang bagong health protocol si Bacolod Mayor Bing Leonadia, lakip man ang agreement sa tunga sang LGU sa Bacolod kag LGU sang syudad sang Iloilo angot sa mga pulisa nga ipatuman sa sea travel. Padayon nga nagapanugyan si familyaran sa publiko nga importante ang personal hygiene kontra COVID-19. Nagabot ang 19 ka mga OFWs kag locally stranded individuals nga mga Bacolod noon sa syudad sa adlaw sang Miyerkules, Hunyo 3. Sunog kay Councilor Esther L. Salanga, ang chair sa Action Team on Returning OFWs. Nagaabot ang 11 ka mga OFWs kag isa ka LSI sa Bacolod Silay Airport, samtang may 5 ka mga OFWs kag 2 man ka LSI ang sakay sa to-go vessel nga nagdungka sa Bredco Port. Sunog kay Salanga, ang mga LSI ang hindiretso sa mga public school nga nag-serve naman nga quarantine facility, samtang ang mga OFW ang temporaryo nga ginpahamtang sa hotel o kun sa pension house. Sunog pa sa konsehal, wala pa nahibaluan ang schedule sa masunod nga batch sa repatriation sa mga returning OFWs. Sa dugang pa nga balita lokal, pwede nga magtrabaho bilang contact tracers kag sa mga infrastructure projects ang gobyerno mga nagrense overseas Filipino workers kan OFWs kag non-OFWs ginawadaan sang obra bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson na talanan nilang paghambalan na kung ano ang setup sa pag-hire sa mga ini bilang sabata sa unemployment problem na gintugas ang COVID-19. Nagligad nga si Mana, una ginpangabay sang gobernador ang mga local government units nga padayunon ang infrastructure projects nga temporaryo na untat bangod sa pagpatuman sang community quarantine. Ang contact tracers among nagapangita sa mga close contacts sa isa ka individual nga nagpositibo sa COVID-19. Una diri, ginpahayag ni Provincial Consultant on Economic Affairs Albi Benitez nga nagakinahanglan ng gobyerno provincial sang contact tracers nga magabugos sa ginatukod nga COVID-19 contact tracing division. And I've also encouraged other LGUs if they could start with their infrastructure projects. Hopefully, some of these OFWs are willing to do some construction work. That's basically what the province can do. Nabatian si Negros Occidental Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, maidid nga ginapreparahan sa gobyerno provincial sa Negros Occidental ang natalana nga pagbalik sa commercial operations sa airport kag seaports masunod nga semana. Sunod kay Governor Eugenio Selagson, maipamtang nga thermal scanner sa mga puerto kag airport agud nga makuwaan sang body temperature ang tanan nga mga nagaabot nga pasahero. Dugang pa ni Lagson, ang sinuman nga nagabatsyag sang hilanat ang dapat nga ipaidalom sa isolation sa quarantine facility. Payag pa sang gobernador nga tinguan man sa probinsya nga makuwaan sang swab test ang mga ini kag contact numbers antes nga tugutan nga makapauli sa pulian kag mahibaluon na lamang sang resulta paagi sa komunikasyon. Sa Hunyo 8 ginalauman ang pagbalik sang commercial operation sa Silay Airport, samtang ginahulat pa ang anunsyo kung magabalik man ang biyahe sa mga passenger vessels. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, ang mga detalye sa balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise o galang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may 3 ka mga anti-diabetic properties sa charantine nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sa imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page.
Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sa mga babae dira nga nag-eksperyensya sang diarrhea, mag CL-7-7 na. Paano may waluan kung peke ang CL-7-7 nga imo na bakal? Ang iya suludlan 500 ml nga mineral water. Ang original naman 375 ml plastic bottle. Green sinaang at taklog. Kag para makasiguro, mas maayo magkadto sa mga malapit dira nga butika o kon parmasya sa inyo nga lugar. Dahil aking CL-7-7 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sining. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Una sa aksyon.
Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time kakaroon sa litali na sang Balita National. Nagreklamo ang local airlines angot sa hindi klaro nga guidelines ang pilaka local government units sa LGU sa pag-abot sa pagpasugot sa mga domestic flights nga mag-resume sa ilang lugar bangon sa COVID-19. Suno kay Roberto Lim, Vice Chairman sang Air Carriers Association of the Philippines sa ACAPA nga may pilaka syudad nga hindi klaro sa ilang guidelines sa diin may mga LGU nga nagpahayag nga sa piyak nga paidalom na sa General Community Quarantine ng ilang lugar. Mula sa gihapon na ginapahanugutan ng air travel. Bangon sinigin pangabay ni Lim sa mga airport authority sa Mactan Cebu International Airport Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines sa Kaap kag Clark International Airport nga klaruhon ang mga issue. Palayag pa ni Lim nga ang confusion ang nagatuga sang fly cancellations kag madamo nga pasahero ang na-stranded sa airport. Ginatunan sang gobyerno ang posibilidad nga i-hire ang mga jeepney driver nga nadulaan sang trabaho tungod sa COVID-19 pandemic bilang contact tracers sa pagtingo sa Pilipinas nga matap na ang health crisis. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang suhestyon nga i-hire ang mga jeepney driver ang ginakonsiderar ilabi na nga ang pagpabalik sa mga tradisyonal nga sarakyan ang wala pa o kung wala gin pahanugutan. Dugang pa ni Roque nga mayara sang suhestyon nga i-hire ang mga apektado nga jeepney drivers tungod ginakinahanglan sang pungsod sang 120,000 ka mga contact tracers apang ang available sa karon yara lamang sa 30,000. Palayag pa ni Roque nga ginakonsider pa sang gobyerno ang kumpleto nga reconfiguration sa mga depasahero nga salakyan agud nga mag-comply ang minimum health standard. Daybaluan, tuyo sang contact tracing agud nga mahibaluan kung sanday sino nga persona ay naka-close contact sa nga individual nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang nagpaandam naman ang Department of Education o DepEd nga magahimo sila sang legal action batok sa mga illegal nga nagabaligya sang online sang libre nga learning materials. Sisa ka statement kay ginpagwasubo nga daw ginpahag ni Education Undersecretary Alain Pascua ang DepEd ang nakabaton sang report nga may mga online sellers ang nagabaligya sang libre nga modules kag learning materials. Sulo kay Pascua, ginausal sa mga tawo ang libre nga learning materials gikan sa DepEd kag ini ang ginabaligya online. Nagpandaman ang DepEd sa publiko ilabi na sa mga manunudlo batok sa mga grupo kag individual nga nagapanukot para sa free webinars nga ginapatigayon sang DepEd. Ang mga learning materials ang pwede nga ma-access nga libre pagi sa online learning platform sang DepEd nga DepEd Commons nga mayara sang 7 million subscribers. Makikita ang mga opisyal sa Department of National Defense kag Armed Forces of the Philippines sa ila US counterparts sa gudistoryahan ang resulta sa suspension sa pagbasura sa Visiting Forces Agreement o kun VFA. Suno kay AFP Chief General Filemon Santos Jr., ginasuportahan sang AFP ang desisyon nga pagsuspend sa pagbasura sa VFA. Dugang pa ni Santos, committed ang AFP nga ipadayon ng defense cooperation sa US counterparts, may kang tanan sa pagbayluhanay sang security interest, particular na sa pagtap na sa terorismo kag wag-address ang pandemic nga nadulot sa COVID-19. Una nga ginanunsyo ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ang Pilipinas ginasuspend ang pagbasura sa VFA sa sulod sa 6 ka bulan tungod sa panibag-o nga development sa duha ka pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Kay wala ka mga ka-aksyon nga pinaka-importante nga halungan gid nato ng aton ikaayong lawas. Agud ba nikawan ng mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton ginahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabudig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang Balita International, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na
babae nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kag sa aton balita international, naka-report ang Thailand sa isa ka bagong nga kaso sa COVID-19 na pangwala sa panibagong nga napatay kay gini ang nagbutang sa kabilugan nga kaso sa 3,084. Kag ang patay nagapabili naman sa 58 humalin sa nag-umpisa ang outbreak sa tung bulan sang Enero. Ang bagong nga kaso, isa ka 26 anyos nga Thai man nga bag-o lang nga nagbalik sa pungsod halin sa Saudi Arabia. Suno kay Panprapa yung Chacol, ang spokeswoman sa Coronavirus Task Force sa gobyerno, mayara sa 2,968 ka pasyente ay naka-recover na sa masakit. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports, balita nagpasiguro ang Philippine Olympic Committee ko na POC nga buligan ng mga Pinoy nga atleta, partikular na mga Olimpiyansa nga makakuha sa COVID-19 vaccine sa tion nga ini ang mangin available. Suno kay POC President Abraham Tolentino, ila igalabi nga hatagan sang prioridad ang atleta para sa bakuna bangod sa Olympics. Sa karon wala pa sang guidelines angot sa pagpain sa COVID-19 vaccine, pero positibo si Tolentino nga matagan sang prioridad ang delegasyon sang Pilipinas sa 2021 na Tokyo Olympics. Sadtong Marso, nagsugot ang International Olympic Committee kang Japan Prime Minister Shinzo Abe nga ipaisol ang Olympics sa masunod nga tuig bangod sa COVID-19. Apat ka mga Pinoy ang kwalipikado na sa Olympics. Lakip na si Paul Volter EJ o Vienna gymnast Carlos Yulo, boxers Irish Magno kag Yumer Felix Marshall. Sa balita, sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, fake news. Ini ang reaksyon ni Kim Chu sa ginaligar naglapta nga video sa iya pagsaot sang bawal lumabas sa tunga sang traffic sa EDSA. Sa Instagram sang actress giniinsistar ni Kim nga wala siya nagsaot sa EDSA, ilabi pa nga dako ang kahadlok sini. Patag man ni Kim sa parking lot sang isa ka restaurant ginkuha ang video nga kung sa diin siya ang nagsaot kag ini ang ginpagwa sang iabyan nga si Angelica Panganiban. Ginkompirmar naman sang Metropolitan Manila Development Authority ukon MMDA nga ginaimbestigahan na ang video sa ginaligar pagsaot sang aktres. Suno sa MMDA, ila i-verify ang video kung bala sa EDSA ginhimo ni Kim ang pagsaot kag kung makupormar, ipatawag ang aktres agud nga maghatag sang iya nga paatag. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 3, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Tag-Action Day Salazar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.